Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes petsa 3 nga bulan sang Nobyembre tuig 2020. Hala, 52 ka adlaw na lang ang nabilin, Pasko na naman, 59 días na lang ang nabilin, saylo na kita sa tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyo nga tunday dayon karon nga adlaw? Si Presidente Rodrigo Duterte, kadumdum ka mo, nagmeeting ang kabinete sadtong nagapasulod ang ginakabig pinakabaskog nga bagyo sa pungsod Pilipinas. Wala makita si Presidente Rodrigo Duterte. Sos, naginuwa na yun. Hashtag niya saan ang Presidente. Presidente Duterte, nasaan ka? Sos, siling ni Presidente Rodrigo Duterte niya man, ini nga mga tao ni, daw wala kaintindi. Nagpauli ko nga mga ugok kamo, kay gahulat ako. Nga magkanay-kanay ang bagyo, naglupad ako. Kamu, wala kamo mga patay, wala kamo magpalauli nga mga ugok kamo. Kami may patay kami ya. No, sumakakilay ni Presidente Rodrigo Duterte. Mahala ka mo niya, kaya wala ka mo niya patay. Kaya ang Presidente nagbisita sa mga ginikanan niya, sa lulubngan sa ginikanan niya, sa tuong Oktubre 28. Kaya siguro, wala gilayon makabalik. Bangod meeting sa kabinete, wala siya. Ba, portya dayon ang naguluwa ng mga mensahe, diin siya missing in action. Siling siyang Presidente, are ko sa probinsya. Kung are ko sa probinsya sa Davao, may problema? Ang mga papilis nga ginapadala ninyo, ginapirmahan ko, ginapadala ko balik, niya machine lang na eh. Sus niya, ano ni mga tao niya? Ano gusto niyo niya? Matindog ko sa white sand ni Roy Simato, ng white sand bla dito sa Juan, niya para makita niyo nga ara ko. Kabudlan niya mga tao ni. Diyot dako niya daw. Matyago ato lang nadula na kuya sa pungsod Pilipinas. Puerte. Panawag niya mga ugok kamo. Tani may lang kamuya, kung wala kamuya patay, kay kung wala kamuya gabisita, kuya gabisita ko sa patay ko. Gabisita ko sa ginikanan ko. Nadula lang ko kadali. Puerte na ang naguluwa nga mga sa YouTube kag iban. Missing in action. Puerte. Minsan Presidente, do mga ugo ka mo. Natural mapuli kuya, kay may ginbisitahan kuya nga minatay, kay mati. Ang mga patyo masiraman kabay sa Nobyembre, sa Oktubre 29, tubtob Nobyembre 4 niya kundi nagpuli ko is Davao ka magbisita sa akon mga minatay. Tapos daw niya sakay sa helikopter sakay sa aeroplano niya libot tabla lantaon tatong pinamalbal sang bagyong si Ruli. Gakumod-kumod sa kuno mo niya tao nagbudlay mga tao sa
Pilipinas ni dula ka lang kadali damo na sugilanon dula ka lang kadali daw damo na kutso-kutso kundi ka nagkanto ang presidente guri ko ugtas man no tigaling kay presidente ka mo kung madula ka sa tion sang kalamidad pangitaon ka gina sa tao natural malang na di kung tani nagsiling siya nga are ko sa Davao nagbisita ko sa minatay ko wala akong makapauli kay naglayan ng tsimpo. Yan mo na kay pag-meeting sa community, wala siya. Asos, puwerte ang ginawa-guwa sa palamangkutanon. At ito balang pamangkot, ang malain ko pamangkot, lain ka daw may dala nga Malaysia. Ang pamangkot sang pila ka mga daw hindi konforme kay Presidente Rodrigo Duterte. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:39. Mabalik kami pagkatapos ini. Aga pa siyang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo,
Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45 na ang ginaayo sa pila ka mga negosyante nga mahimo maka-operar sila 24 oras daw paborable ini nga gin-endorso sang sanggunian panglunsod member sa opisina ni Mayor Leonardia. Nagpadala sa sulat mong ang establishmento sa konseyo nagapangayo. Kung mahimo nga maka-operar sila sa ilang negosyo 24 oras. Tisuno kay Councilor Arce Baribar kahapon o Torsang Corpio Ordinance sa Bacolod, daw unanimous kuno nga nagpasar sang resolusyon ang konseyo nga nagapabor sa pangabay sang establishmento. Pero ang ni among balantayan depende na kay Mayor Bing Leonardia. No? Depende kung ang alkalde sa Bacolod maghatag go signal sini. Kaya mga empleyado nga nagatrabaho kuno 24 oras sa tagan man sang exemption. Di maayo man kung tugutan sa syudad sa Bacolod, depende kay Mayor Bing kung ilargan niya ini ang pangabay sa pila ka mga establishmento komersyal kag ang paborable nga pag-endorse sang sanggunian panglunsod sa siyudad sang Bacolod. Di ko mag-amos ni nga plastada, natural, kung tugutan mo ang 24 oras, daw pulupariho lang na nga makakas na ang korpyo sa siyudad sa Bacolod. Ginamonitor ko gani ang Iloilo, kaya daw may balita ang Iloilo, nga daw gin kakas ang korpyo kag gin panugutan ang 24 oras nga negosyo. Pero hindi pa na sigurado. Gina-monitor ta ang mando ya sang alkalde dito sa Iloilo. Pila ina ka mga
balita nga nabato naton sa nasiling ko, hindi pa giman kumpirmado. Pero posibilidad nga ining ginaayo dire sa syudad sa Bacolod kay budlay man mo. Tugutan mo 24 oras nga sige pang korpyo ambot silingon. Kung tugutan mo nga maglargada negosyo 24 oras daw pariyola na nga kagkakason mo ang korpyo ordinance. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:48 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang pananakit ng sikmura ay Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start mo? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan sa eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko buot gid mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kaysa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag manggid. Grupo pa sila. Papa nila o mama nila. Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kigindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyonan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kun makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ilan lang gid buwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela nang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung Sabado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Ngod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ilaliog. Sid pamilyaran, 100% upod ako sa iya sini opinyon.
nga ang pag-maintain sa Bacolod sa pagpanubo sang COVID-19 ara nagadepende sa pumuluyo sang siyudad sa Bacolod. Kay siling sang Vice Mayor ang pagnubo sining kaso wala nagadepende kay IATF Visayas Chief Implementer retired Major General Mil Feliciano kag siya asawa nga si Mia Feliciano kadumdum kamo nagbiya na sa Bacolod nagtender dire pila ka bulan agod nga ang misyon katulad sang Cebu panubuon ang paglaptas sang COVID-19. Pero suno kay Vice Mayor Elcid Pamilyaran depende sa tao ang pagsunod sa ginapatuman nga mga health protocol ang nagapanubo sa COVID-19. Ako ya kumporme ako ni sa palayag ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran misin o ibutang mo dire nga eksperto sa COVID-19, eksperto sa kung anuman nga pagpanubo sang balatian kung hindi magkooperar ang Bacolod nun, hindi magkooperar ang pumuluyo, wala sang mahimo. Gusto na ang kooperasyon, ang pagtuman sang pumuluyo, amo ang yabi sina sa pagpanubo sang COVID-19. May ano nga pamalatian nga mag-igo sa aton kung ang pagpaandam sa aton gobyerno sang departamento sang ikaayong lawas sundo naton kag tumanon kag hindi kita magtig-a ulo piho ya nga amat-amat madula ini siya. Disiplina kag kooperasyon ang kinahanglan kag nagadepende sa pumuluyo. Gusto ng palayag sang Vice Alcalde. Depende sa taga Bacolod. Luyag kamo nga magnubo kag makakas ining balatian nga COVID-19, sundon ta ang tanan nga mga pandam, tanan nga ginadumili sa aton, tanan nga ginapasuksok, face mask, kag iban pa. Social distancing, tumanon tayo na, por sigurado, makibot kita, mangin COVID-free ang syudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like ay mayara gid na butang sa module nga i-search mo ako sa mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ublaw na dason. Brown na dason singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung namba niya nga isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share kana. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw basta daw hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga mailita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kang na. For butaw. I-records ang kinanglanong makapa
participar ka na. Ipukaw ko niya. Mm. Karoon siya sa umuan kung ako manakit. Update mga siya. Matinandaon na siya mo. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po kung tatugan ko balala. Di silingkod sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa tiyo mo, kay kayuan mo na. Pagdason, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Nga nakabati ako kay tungod, nga idol kong Aksyon Radio, nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagin ang Aksyon Radio. Kaya pag-open sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga, pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamati permi sa Aksyon Radio, wala kakaabot sa premium sa Aksyon Radio, kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubauna na, nakabati kita. Iyan na tanang sang Diyos ang pagubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abri kong Fred sa lang agitayan ng mo ito. Imundak na mo. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Ti, kung sample, mag-research. Radio Philippine Standard Time on minuto ang nabilin mapangot kita sa tak na alas 7 standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita. Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.